Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo, rin na kita sa tunga sang bulan sang Oktobre, no? Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kaatong sining nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred
Mga ka-aksyon, isa naman ka edisyon sa aton sining pagpangalaga di gaduro nitong sa inyo karon nga adlaw nga Domingo, no? Ang aton nga topiko rumong aton paghambalan ining Lacson Extension Bridge bala mga ka-aksyon. Specialist taga Bacolod, ti pamilyar kamo sini bisan di ka taga Bacolod. Ini balang alagyan da sa likod sang Bacolod City Police Office balang dalan da. Maglabay ka dira sa likod sa Bacolod City Police Office by agyan ka na kataytay amo nang ginatawag naton nga Lacson Extension Bridge. Now ginubra ini malawig na nga panahon I don't know kung saan ini nagsugod, saan ini matapos, pero hambala naton na karon no kay ti nangin kontrobersyal ini kay ini nga taytay may mga siling kuno nga daw ka overpriced 70 million, pero ti inang 70 million na atago naton nano ang komposisyon, nano ang mga ginobra out of the 70 million budget para sa sining Lacson Extension Bridge, no? Kay si kung tanawon sing iban kuno mahal gin man mo, no? Pero tanawon nato, no? Ipathag naton nga nagdaglambot ini sa 70 million pesos nga budget ang ining Lacson Extension Bridge. We have with us ang project engineer sang sining taytay dira in the person of Engineer Romulo Lachica Jr. sang Silver Dragon Construction Corporation. Ang Silver Dragon amo ni siya ang kontraktor, no? Sang sining Lacson Extension Bridge kag tikabalo naman ang tanan, no? Ini Silver Dragon Construction Company ginapalagiahan ini ni Mr. Jerry C, no? Isa kakilala nga contractor hindi lang diri sa Negros, ha? Hindi lang diri sa Negros, sa iban nga mga probinsya, sa iban nga riyon may-ari ni sa nga mga proyekto, no? We have with us kay Engineer Romulo Lachica Jr. ang project engineer sang sini nga proyekto, no? Para nga mataga naton ini nano bala ini nga taytay. Ang budget bala is it worth sang sini nga project nga ara dira nga nabutang, no? So sa linya naton is Engineer Romulo Lachica Jr. Engineer, good morning and welcome sa Kapihan sa Aksyon. Sir, good morning. Sir Boy, good morning. Oo. Good morning, sir. Kag engineer, yes, thank you kid kay tagaan mo kami sang time kay tinangin na do medyo controversial ini nga project mo dira sa yes, sir. Lacson Extension. Sir. Oo, gani, oo. Mamangkot kita, engineer, am I right sa pagsiling ko nga ang project is worth 70 million pesos? Yes, sir. Ang budget is 70 million pesos, sir. Correct. Okay. Pero we understand nga hindi lang ni siya gingasto, hindi lang ni siya ang pondo para sa taytay alone. Kay kadamo sang damo kali sang mga ibandera nga nimo out of the 70 million. Can we explain on that, engineer? Yes, sir. Actually, sir, ang budget ni sir nga 70 million sa taytay sini sir, ang naka-propose lang ni sa iya nga taytay is only 31 million. 31 million sa taytay. 31 million lang sa taytay, sir. Which compose ni siya, sir, sang removal of existing steel bridge kung madumduman nyo nga may arada steel bridge ang una nga damo taga kadisgrasya, sir, kay do dandog mag-ulan. Danlog na okay, gagi ko alagyan ko ginactually kiti kundi are ko digo obra sa Action Radio, are ko sa somewhere diri sa Burgos Laka Luksin. Tiga magpuli ko panukoy ko mo diri ko gagi mo sa lagyan. Magluwas nga danlog, kitid siya. Kitid, yes, sir, kitid. Kitid Actually, ang bag-usubong namon nga gin-reconstruct nga bridge, sir, is 4 lanes, sir, naginlapad-lapad niya namon. 4 lanes? Kalapad 4 lanes na siya, sir. Yes, sir, naglapad na siya, lapad na siyang taytay. Tapos, included niya siya, sir, sa may ara, tada nga mga pika-pika sa dalom, which having a budget of 38 million na may ginobra kami da, sir, nga 4 lanes man nga dalan. Gin-reblocking na siya namon, sir, kung madumduman sang mga gapamati sa aton. Wait lang. Ang 31 million ang para sa... Para lang din sa bridge, sir. Para sa bridge lang, gid. Now, ang nasiling mo, pika-pika, amo isang drainage ang nasiling naton? Bali ang aton flood control, sir. Flood control mitigation. Amo gani, flood control. Kung makita na nila, may ara na subong flood control nga ginobra naton, sir. Okay. Amo na, 38 million. Yes, sir.
May ginobra man tada sir nga part sang 38 million sir is ginobra ta is drainage system. Okay. Reblocking sang dalan nga mga guba na gid man da kayo sir gin pang remove ta tapos ginislan ta sang bago nga alagyan para sa aton mga pumuluyo. Correct ko. Kaya dumduman Yes, ko sir. sa una, mag-agi ko da, ining dalan, di ba, ining tubangan, sang daw, ano, da gani, daw, funeral parlor, parlor, Yes, sir. da, daw Yes, guba, sir. pero di na kaguba, oo. Yes sir, Dumduman ka na da. guba ginada kayo, ginislan ta na da sa sir sa inang budget sir. So ang Okay. 70 million na sir nga ginasiling sir nga budget sang government para sa inang project. Hindi lang bridge alone sir. Kay may ara sa dalan, may ara sa nga sidewalk, curb and gutter, Okay. kag may ara ta drainage system kag flood control mitigation. Ini Ako engineer, na nga, ang dalan, engineer nga ginahambal naton, ang, can we say nga widening man isang dalan, dira, pagka approaching Yes, sa sir. bridge. Ang ining Yes, dalan, sir, bali 4 ining, lanes man siya. ining halin diri engineer sa kwan, ining halin di sa puno, gidi sa may stoplight, ibla dampi, dira na nagsugod. Yes sir, dira ka mag-start, sir. Okay. So, part Dira na ka nag-start, sir. oo, okay, dumduman ko, close na damo for some time. Yes sir. Oo sir. So, halin na dagali sa may stoplight, pakadto dito sa Taytay, amo na siya ang dalan na gin kaayo, gin palapad pagid. Yes sir, yes sir. Yes sir, So, palapad ka na sa sir, 4 lanes. so, na-include na da ang kwan. Na-include na da sa 38 million. Yes sir, sa 38 million sir. Ang ining 70 million gali engineer nga budget, no? Ay man niya mo, boss? Ano? Kay Balik- 31, kag 38, 69 lang mo. balik niya ang budget niya sir is 69,999. Ah, 69,999. Yes sir, yes sir. Oo, Kulang yes, gali isa kalibo ka mag 70 million. Amugit sir, amugit Oo. sir. Okay, sige kag nakita ko man dira no kay ti nagala asa na siling ko na bla dra ko gaagi mo no. Kag Yes, sir, yes, sir. subong nga nakatilaw ko da agi pero way pa ko kaagis taytay kay ti hindi pa man siya magyan. Daw diri ko gali ko bla pa Golden Field anay kun kay isa magagi ko da. Pero kita ko na ang dalan da nga maayo na. Ginrin no kita, yes sir. Oo, Actually, pati island sir, ginubra na da namon. Ah, okay, including inang Center Island Island. Mhm. Yes sir, gin-replace na namon sir. Okay. Mangkot lang ko engineer no. Saan uni siya nagsugod ang project naton? Ginsugura namon sir ang bridge April 2020. Okay. In this year April lang siya nagali. nag-start Oh, ang- this year oh. Yes sir, this year. Mhm. Bali, April 2020, bali siling October, ma-open na siya, sir. I-open na namon. Ining October ma-open na siya. Yes, sir. Ako mas I-open gusto ko namon. na mabukas kay man amo na dang alagyan ko kay man ka medyo traffic na to sa kwan maglagi ko to sa kwan sa may dalom Taytay to bla medyo matro traffic Yes, sir. to. Yes, sir. Actually, completed naman siya, sir. Ang Taytay, pwede na gidi magyan. Ginaulat na lang namon ang advice ng city engineers nga i-open. Okay. Oo. So ining Taytay in general, let's talk about it as ang Taytay no. Kay dumduman Yes, ko so na daw steel can I call it a steel bridge nga dati hindi na sa steel bridge? Hindi no. Hindi siya steel bridge, sir. Oo, Yes, hindi. ano siya, sir? Newly concrete ni siya, sir, na bridge. Ang iya lang to yang daw kuan ba lang iya lang daw ano nga nang daw dalan niya to daw amutong daw Yes, sir. Mutong do Ano? damo gakadisgrasya, sir, kay danlog magulan. danlog nga tingala ko ganing daw ginagamit para engineer mo nga mga kuan sa mga Taytay okay do ka danlog sina iya. Gani, sir. Mm. So, existing na to sa una, sir, eh. Una pa to siguro nga design, sir. Gani kay siling dumduman ko may amo ko sina sa unang do tayo ko disgrasya nga may isa ka Taytay kung nagyan amo na nga do tayo ko disgrasya nagdanlog bla. Magbasa sa magulan danlog nag-slide dito sa lakyan. Yes, sir. Kinanglan na gid man to, sir. Ano, sir, sa akong paglantaw lang, sir, no? Kinanglan na gid man to sa i-replace, sir, kay ti damo na buho. Madamo gid madisgrasya kung anong, sir. May mga buho na to sa, sir, nga steel. Okay. Kinanglan na gid man sa i-replace to, sir. So ang matahom sinadira sa mga engineer is ang Taytay mas malapad na sa 4 lanes na siya. 4 lanes na sa, sir. Kag Yes, sir. concrete ng iyang Concrete, yes, sir. concrete na siya, no? Ang 31 million budgeted for sa sininga Taytay engineer sa imo abi kay ano ka nakalawig nga engineer engineer Mga nasa 10 years na siguro, sir. mga 10 years Sobra. na. So Yes, sir. kung sa dra ka diyan nagsugod sa Silver Dragon.
Yes sir, Silver Dragon sir. So kung sa construction lang kag sa budget masiling naton nga naanad ka na sini. Ma-estimate mo na kay ti kadamo sang actually may nag-estimate sang taytay nya mga 30 million igo na 70 million galing kiti amo ni galing 70 million hindi ya taytay mo. So Hindi lang yung taytay, sir. meaning bisan ang iban nga mga expert nga gatan-aw sang project they know for a fact nga ti ang presyo gali nila nga ginambal mo 31 million amo amugin man siya gali sakto gid man siya gali nga presyo para sa taytay. Yes sir. Yes sir. Na sakto Correct, sa sir. only is ang wala maintindihan sang aton nga mga iban naton nga mga nagabash dira nga abi nila ang 70 million is for the taytay alone hindi gali ya. Yes sir, no sir. Kundi nga nag-compose ini siya sa flood mitigation control project dira. Kung Yes ano sir, panawag niya. widening sang road, Widening sang drainage dalan. system sir. Yes sir. Kag Sa yung taytay. mga sidewalk, yes sir. Ang sidewalk. Sidewalk. Okay, Yes, may sir. sidewalk pagid siya. Yes sir, alin dira sa may stoplight sir sang PNP, pakadto gina sa taytay gid sir. Okay. Mamangkot ko ba engineer ti siling mo Yes, sa sir. akon you have been with the Silver Dragon sa Malawig ng tuig mga 10 years na. Magluwas Yes, din sir. nga project engineer may damo ka man project nga nauyatan ni ikaw ang project engineer. Yes sir. Yes sir. Damo gid sir. Tikon sa mga project mo nga nuyatan may mga issue sang overpricing, may mga amo na nga So far na- so wala man sir. Do Gani. dili naman naka ano ni. Gani kay ti ako ang Silver Dragon to kadugay ko naman ni nabatian nga construction firm. Doy mo ko nabatian ding ang nabatian ko ng Silver Dragon nya kadasig kuno sa inyo magubra. Way ko may nabatian yang issue bala sang over budget. Amo na siya nga mga issue bala. Nabatian ko lang niya nga basta Silver Dragon dasig na sila obrahon niya. Daw mo na nabatian ko nga mga comments sa una no. Kaya ti being a construction firm nga dugay na sa business, do way man taguro gaganan siya da para nga pagi sa overpricing ang natawag naton engineer. Hello? Diyan ka? Nautod si Engineer Leoco Ridayal, be. Nautod si Engineer Romulo Lachica. No? So, sa nasiling ko na, ining Silver Dragon, which is the contracting firm sa sining Taytay dira, nasiling ko bala nga, ang nabatian ko ni sa una nga mga sugilanon lang is kadasig sila magubra, no? Kung sila ganyan magubra sa project, daw kadasig, no? Daw na way ko kabati ni sang issue nga overprice ang ini nga project, overprice ang muna. Kaya sa kadugay guro sang kompanya ni isang korporasyon ni nga naga engage sa construction kag contracting business guro. Hindi man ni sila guro magdako through ano tawag nato ni overpricing engineer. Sir, good morning. Oo, nautod kita Good morning. kadali. Nautod sir eh, nautod sir. Gani man. Siling ko engineer, lingko dugay na ni ang Silver Dragon, di misla guro mag dako guro nga kompanya kon tungod sa overpricing lang palakat sa mga proyekto engineer, no? Yes sir, correct good sir. Amo sir, actually hindi man overpriced ang bridge na sir nga ginobra ta sir. Sa pag-estimate ko sir, sa experience nga damo na ko na obra nga Taytay, do hindi man siya ano sir, hindi man siya overpricing sir. Oo. Actually sir, ang ginobra to nga bridge is 4 lanes na sa sir eh. Gani. Sa 36 meters na bridge sa ang Liyalaba. Kung tanawon mo bala, ano kalaba na sa engineer? 36 meters, engineer. Sir, 36 meters, why na Moving pa na sa mga electrical, sir, nga butangan sa namon poste sa mga electrical. may suga? Butangan suga? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, mag-include sa gilis yung mga, ako niya na, ano panawag natin sina, iba niya da nga mga, parang na sa mga electrical na, may mga suga pa na dagali nga ibutang, no? So, Yes, sir. ba, siling ko gani, guro nga kung na diri sa Bacolod, ba, si isa na sa mga pinakanami, diri nga Taytay sa Bacolod. Yes, sir. Do mo gid sir. Daw, isa na sa... Do mapabugal gina namon sir sang Silver Dragon nga ara ka Taytay sir. Okay. Diri sa Bacolod, engineer, sa mga Taytay, amo pa lang ni amo lang ning inyo nga na obra yang project. So far damo naman kami na obra nga. Diri lang ba sa Bacolod, engineer? Diri lang ba sa Diri lang sa Bacolod, sir. Yes, sir. Yes, amo sir. na sa. So, Yes, pwede na to na ma-compare sa iban nga mga Taytay diri sa Bacolod no?
Pwede gid, sir. Pwede gid. Pwede na ito makumpare lang nga, tanawon ning ubra sa Silver Dragon, tanawon ning ubra sa Piakto, kung nanong taytay to nila, tong pang-ubra to, nanong guwa sa nila taytay dito, no? Makakompare na to, no? Kag, I'm glad, nga ti, ining October ni, mabukas na siya, kaya ti ako, Ma-okay na siya. Yes. dugay naman ko nga gusto ko da mag-akib lang, ako gusto mag-agi, kaya ti mas mahapos mas convenient sa akon bala magpauli. Kag, amo man na sa iba naton nga mga, mga riding public naton kiti this would decongest ang area sang Araneta kung mabukas na inadara nga taytay engineer eh. Yes, sir. Yes, sir. Oo, Actually, sining October, sir, pwede na sa mga open, sir. okay. 100% naman sa sir nga completed, sir. Oo, gani man. If ginano na lang namon is ang electrical facilities niya. Pero na-quarantine to, abi ang managubra, sir eh. Amo gali na. Uh, So, abi ko anay ganito na pag sirandalin ko parte paniguro sang kuan ay sang mga buwa control ng mga border control mga kuan gali kay tungod ginaobra na galing taytay no. Yes, So, sir. Yes, sir. tanawan ang inyo engineer nga pag-obra, ang time is not hindi man kamo kuan, hindi man kamo nagsobra sa inyong target date of completion. Saktuhan lagi kami sir sa target date namon sir nga completion. Okay. Amo na ganing Pagkiling ang amon nga boss nga overtime ginaya din namon sir. amo na ganing engineer ang ginasiling ko bala nga ang comment siya usually nga mabatian ko alin sang una nya basta Silver Dragon nga ni dasig na sila pobrahon niya. Dasig Yes, sir, why na yes, sila sir. ka-delay silang obra daw madasig na sila mag-obra sa ilang nga mga proyekto which is kakatabo sa iban nga mga kay nakita ko man iban yung nga mga kwan iban yung nga mga projects nga kadasigid man tuod kwan unlike sang iban nga mga kontraktor ng isab lang matyagan ko daw pa bayad pa penalty sungod sang hindi malambot ay ilang target date of completion. Yes sir. Pasalamat lang kami sir kay grabe man ang suporta sa amon nga boss si Sir Jerry C. Okay. Grabe ang suporta sa amon ang ginatinguan din namon project. On time. Kung overtime. Kung Overtime din sir. kay sa una naduduman ko diri sa amon di sa Dalom. Ining dalan di bla sa amon ari kami di engineer sa Burgos so Luksin bla. Ining dalan di bla pakadto sa Bredco do inyo man ning construction firm ang nagtrabaho na di. Kakita Yes, sir. namon Yes, sir. kadasig. No? Yes, sir. Kadasig ba? Yes, sir. Gulpin lang at to sila gulpin lang tapos na yara na bagyan ang dalan no do madasig. Yes sir. Kakita namon diya sa una si Mr. Jerry C nga Yes, from sir. time to time ari gid siya ginatanaga ko ang check gid siya sang project from time to time ari Yes gid siya. sir. Yes sir. Kadumdum man engineer I don't know if you were involved in that project ining widening diri bla sang dalan na Burgos pakadto dito sa reclamation area bla. Do ara ko na guro sa tabok sir. Do sa Rojas ko na project. Okay. Kaya ining ko Yes, sa sir. ining Silver Dragon is not matsaling ko na hindi lang ni diri sa Negros mo. Rin is na sa Yes, Panay, sa Panay damo Pati Panay. Oo, Panay. Yes, I don't know sa Mindanao may mga projects sa mo engineer. Do so far do wala pag sir sa Mindanao. Oo, pero nakita ko ari ka mo sa kwan ari ka mo sa daw sa Western Visayas, ari ka mo din Negros kag Panay, ara ka mo Yes sir. Yes sir. Correct sir. Kay nakatilaw ko gani da attend sang isa ka Christmas party bla sang kwan sang kompanya nga may Yes, sir. mga nag-attend nga halin sa Rojas. May team Yes, gikan sir. sa Rojas, no? Yes sir daw. Lapad to nga mon nga project man sa Rojas sir sang akong chimpo sir eh. Okay. Engineer taga din ka gidyaw. Taga diri ko sir Bacolod. Taga Bacolod ka gidya. Yes, sir. Yes, sir. Mga lachika gali diri Until now sir damo pa man to project sir sa Rojas kag Panay sir nga area. Okay. If you won't mind, engineer, anong iban nga magluwas hindi nga taytay, may iban ka ginuyatan pagid nga project ongoing subong? Tabunan Bridge sir. Tabunan. Yes sir. Magtaw siling kita Tabunan Bridge. Diri sa may Tabog sir, sa may Tabog. Ang Tabunan Bridge, din imagine ko kung din damping area naman. Diri sa may sir, sa may BGMP pakadto Sumag. Okay. Dra sa area ng BJMP, may taytay na da engineer nga gina May ara subong sir newly constructed nga bridge nga malapos siya sir pakadto sa Tigasco kag sa Circumferential Road. Dito gali nga bridge siya sa kwan after na sang magpasulod nga nato gali sa BJMP.
Yes, sir. Hindi Yes, hindi sir. sa Ang dalan kapatid gali yang kwan hindi sa Hindi sa dalan. hindi Yes, oh sir. didto gali yang kung may taytay didto kung mag-agi ka sa BJMP malusot ka sa hindi ka Lusot ka dito sa may Deca Homes ng Pina, sir. ng subdivision. di ka home sa Kabog. Yes, sir, sa Kabog. Okay. Tapos sa may, sir, circumferential road. Oho. If that is the case, ginapanumdum ko rin, Jerry, kung amo na ang kaso, kung amo na siyang sitwasyon, kaya na dumduman ko sa una, may nagproblema sa taytay, sumagla, nga way ka sang way ka na sang iban nga way bala nga alternate route bala. So this could be may an alternate route nga maagi ka di sa Kabog, lusot ka to sa Tabunan. Lusot ka, let's say mapalakarluta ka, lusot ka to sa Tabunan, lusot ka to no? Yes, sir. Ma-alternate route sa gali engineer, no? Yes, sir. Oro Yes, sir. butata bago ka pa bi, let's say way taman ginaba ngayo abe, kung anong matabo abi sa Sumag Bridge nga unserviceable sa abi, hindi siya magyan. Pwede gali ito, no? Dito ka, Tabunan, lusot Yes, sir. ka, babalik ka di sa Abuanan nga road. Lusot ka naman di sa Barangay Sumag, no? Yes, sir. Pwede gid. Ma-alternate route sa gali, may kagintudluan mo. Tanawon ko abi ang possibility sina na kung dili ko mag-agi sa sa Kabual, let's say bila pala karaluta ko. Dili ko maagi sa Barangay Kabog. Kay ting sa Sumag daan problema ang isa Sumag perti ka traffic mo. Dili ko maagi sa Barangay Kabog, lusot ko to sa Deca Homes, lusot ko to sa Taytay agi BGMP, lusot ko Tabunan, then pala karaluta na ko. Yes, sir. Pwede gid. Pero subong, sir, hindi lang anay kay wala pa ito natapos. Ginatindog pa lang namon, sir, eh. Okay, ginatindog pala. Can you inform? Ginakontract pa lang namon, sir. Pwede mo ko engineer ma-inform kung matapos na kay balok ka from time to time ko pala karaluta ko mo. Ay, pwede gid, sir, Basta ikaw, sir. Kay para bala nga si mahimo ko sa alternate route bala nga hindi malikaw ko sa traffic, malikaw ko sa mo na bala ang traffic, malikawan mo. Mas tawhay ang imo nga dalagan. So, mayo na nga project. Iyan na sang engineer. Ano yan na sang nga project? Iya ka DPWH, sir. Regional project. DPWH. Yes, sir. DPWH. Okay. Ini engineer ang kwan. Ining sa balik ako di sa Lacson Extension Bridge. Ang budget ni anong source of funds ini? Yan asang, sir, local, sir. Yan asang City of Bacolod. Guro Yes, sir, City of Bacolod. ginloan guro ni sang Bacolod. Yes, Guro sir, loan, sir. loan ni siya nga so locally funded project ni sa gali isang Bacolod 70 Yes, sir. million. Nga duwa na ang kwan ang subong duwa na ang alternate nga maagyan naton kun kwan may ari di sa may Takuling area. Pwede may Takuling kita nga pwede ma-alternate naton lusot sa Alihis ini lusot man gyapon sa Alihis Road. Yes, sir, correct. Oo. Kadamo na sa mga alternate route nga nang makalikaw-likaw kita ba sa traffic balo ka hindi ta malikawan engineer gadugay kag naga-improve naga-progress ang isa ka syudad gaupod na ang traffic mo. Amugid, sir, amugid. Gaupod na ang traffic. So matso nga Yes, sir, correct yun. kung isipon mo bala diri sa Region 6 ang may pinakadamo sa lakyan dire ga-compose gud mga 40% ang taga Bacolod, taga Negros Occidental. Amugid, sir. Amo na ang isa sa mga rason sang traffic congestion naton tungod damo gid nga mga taga Bacolod, taga Negros may mga salakyan, halos tanan may mga salakyan. Yan, sir, amugid. Magtilingob gani amo na kinanglan naton ni this kind of alternate routes naton kinanglan naton ini para nga maganaga naton ang traffic no? Maganaga naton. Yes, sir, correct, sir. Amugid, sir. Open naman sa sir, Oo. Kabay pa engineer nga pag maka-open na ina so siling nimo this October ma-open na siya. Ang ginahulatan na lang is ang electrical kuha naton na project nga mabutangan sang suga ina. Ano ang suga ta engineer anong pagplastar sa suga man? Gusto ko ma-imagine brada ko anong 2 oras ang taytay kung gabi. Do parehas man sa sir dira sa lupit, sir, nga lightning nga, sir. Facility. Okay, ining lupit when you say ining sa Golden Field Dampi. Yes, sir, sa may na sa gani nga area, sir, sa may dumay simbahan. Sa San Antonio Abad. Dali lang gina. Okay, ang sa lupit gali na nang sakwan inang sa may simbahan sang San Antonio Abad muna da gali Dampi.
So mabutangan suga hindi nga daw manami na ang biyahe mo dira, matawhay ang biyahe nimo. Engineer, ining namin mo nga taytay engineer ining sa may San Antonio abad damping nga simbahan. Yes, sir. Amo na sa sir. Okay. Amo na sa gali nga type da nga suga. Amo na sila. Yes, sir. Ati at least masiling naton nga kuan nga mangin matawhay na ang aton sini nga biyahe, may alternate na kita nga alagyan nga makalikaw Yes, kita sa traffic Oh, kiti. sir. Manutis mo ba engineer ang sa kuanda ang sa ano panawag sini gani ang sa Araneta bla sa may magsaysay bla Araneta kung wala na da sang kuan, kung wala na da sang ano panawag ning flyover sus na no ayan nga traffic na da kay ti experience ko na ever since mainda gani kay may flyover no. Gan, sir, amo gid sir. Sir. Kung wala na da sang flyover pertig na da ti bisan gani nga may flyover da subong pag rush hour na especially ni mga Biyernes pag rush hour da yung isa ka taklad ka sa flyover dugay ka kang makataklad mo kundi ka kabalo dugay ka kang lampuwas sa flyover mo lampuwas mo to ginutok naman to dampi sa area sang Golden Field dito naman ka ginutok perte ti kon may alternate na kita nga dalan kiti ato na tanan kada kon ang pa-south dito na tanan kay tungod nga close pa ini nga dalan pero kung mag-open na siya then it can help a lot para nga maganagan nato ng traffic Makaganagan. Yes, sir. Correct, sir. So engineer thank you di ka engineer na graduate sa imo nga engineering Sa UNOR, sir. UNOR. yun why ka engineer ga teach dira Wala ko nag-teacher. okay ano ka nga year na graduate dira 2007, sir. 2007 kay nga ako nga Yes, sir. anak subong ara da subong ga kwan ara da subong ga ano panawag ni amo man ga eskwela man engineering Engineering. civil engineering man Mayo, gid na, sir. siling ko gani nagmiguhay ta kay kun may mga plupamangkot pwede ta ka plupamangkot si mo Pwede, gid, sir. Anytime, sir. Basta ikaw, sir. Basta may mga plupamangkot bala siya kay patudto engineer sila ko sa bata ko lingko ang imo na yang sa subject mi juta yaway nagiguda may mabulig mangkuton mo kuya way nagiguda iya sa kuan pasensya gid mga calculus da kag mga kuan hindi na ko na kay sindis ning ko way na ko na may mabulig may naganin din na ka kwanta nakakilala ta kay fan masi makapulo pa mangkot da sa imo kag may mga ma-suggest kada or may mahatag ka man nga kuan nga bulig kay ti priyo ka mo kurso sige so engineer salamat din engineer thank you very much Okay, sir. Thank you man, sir. liog lang ko da sa kay Migo ta Jersey salamat Okay, gid sir. kay tigin tagaan na gid time kay gusto naton ni matagan bala ang ining budget dira sa bahin sang Lacson Extension Bridge no liog lang ko kay Sir Jerry salamat naton Okay, sir. for Thank the you, sir. time. Thank you man, sir. God bless, sir. Sige, God bless engineer and have a blessed Sunday engineer. Salamat gid and good morning. Sige, sir. Thank you, sir. Sige. Engineer Romulo Lachica Jr. mga kaaksyon sang Silver Dragon Construction Corporation. Ginpaatag sa ato no ang gingadtuan sang 70 million nga budget dira sa may Lacson Extension. Kaya bisan ako ling ko ka mahal tuod mag 70 million ang taytayaw. Ti may mga expert nga katanaw naguro niya mga 30 million pwede na nada. Tigali ang budget gimas ng taytay is 31 million, no? Including na sa mga suga ya da. So 31 million gali ang budget. Insakto gimas sa gali sa budget. Base man per estimate sa mga expert. Kaya tinakita ko sa kuan bala sa mga comments bala nga may mga expert sila nga hindi mga muna kataytay 30 million na ang estimate ko da 30 million na which is correct kay 31 million di man sa gali ang budget including sang mga lightings dira electrical no so 31 million ang the rest ang 38 million ari gali sa kuan pagpalapad sang dalan dira approaching sang taytay halin dira sa may stoplight bala pasaka dito sa taytay ginpalapad na da ginkaayo astang Center Island ginkaayo including na da ang flood mitigation project nila dira no yung mga pika-pika daw astang drainage system nila dra gali nagkadto ang 38 million which is sa estimate ni Engineer Romulo Lachica who has been in the business for 10 years na bilang engineer
Ngayon sakto, wala sang overpriced ang ini nga project, no? So ang aton lang is ginaulat naton magbukas ina dira. Kay this could be a big help. Dako ini nga bulig para nga maghagan-hagan ang traffic, ang kagutok sa traffic dira sa may Araneta, magsaysay Araneta, especially intersection. Magbukas na ini gani ang Lacson Extension Bridge, then maganhagan na dito ang traffic sa may magsaysay Araneta, which is dako nga bulig sa aton nga mga riding public, dako nga makinot sa oras kag sa gatong sang inyo nga mga salakyan, no? So salamat liwat kay Engineer Romulo Lachica Jr. Kag salamat man sa kay Mr. Jerry Singh, kay siya ni ang gintawagan aton to facilitate sa sining interview, no, sa iya dira nga project engineer. Good morning man kay Johan Manioso, ako amigo, classmate ko sa college days ko. Good morning sa imo for coordinating with us, no? Mga kaaksyon, ang ato sining pagpangalagad liwat kinadulong sa inyo sa Dr. Alfred Seg. Mga kaaksyon, isa ka edisyon sa kapihan sa aksyon natin gidulong sa inyo with Engineer Romulo Lachica Jr., ang project engineer sa Lacson Extension Bridge, explaining to us kung ano ang gastuhan sa 70 million pesos nga budget sa sini nga proyekto. Kita liwat sa masunod nga Domingo. Dirigapon sa aton nga pagpangalagad. Upod sa inyo lagad Aksyon Boyd Run. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,